Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing line! Salamat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalangan sa inyo sa nga palatuntunan. September 27, 2022, Action Firing Line. Inyo ka Action Marlon Hervaya. Action! Firing line! Magapangalangan kita tubtob sa tak ng alasan 9 antes para manantaran. Diri kita anay sa lakat sang panahon. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod Weather Update. Nagbiya na sa par si Bagyo Carding apang ano ang monitoring ang tiyempo naton nga paabuton subong nga gabi tub-tub was sa aga. We have action na Gana Republika sang PDMPD. Action gan mayong gabi, please kabin. Gabi action mar sa aton mga listeners mayong gabi. Ari hatag naton lakat sang aton tiyempo kag angot sa kay Bagyong Carding, no? Ang kondisyon sa aton kapungsuran ang habagat na lang ukon southwest monsoon naga-enhance siya. Ari siya naga-apekto nakatungdan nga bahin sang central kag southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ato na si Bagyong Carding, no, na downgrade ini siya halin sa typhoon no, classified as typhoon nga category 4, no. Sinuro ni international name niya. Amo ni siya si Carding. Ang iyang alokasyon 5 kilometros ang kalayon nakatungdan sang northern Luzon sa 15.6 degrees north latitude kag 111.0 degrees east longitude. Layo na siya. Magugpaas ni siya sa Vietnam, dugay-dugay, no? Kag may kabaskugon ini siya nga hangin 185 kilometros per hora. Nagamadlos ini siya masobra sa 205 kilometros, no, per hora. Magbaskog siya kag nagagiho ini siya padulong sa nakatungdan, no, sa sulod sang 15 kilometro per hora. So ang idulot jadi sa aton magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagpupa sang ulan kag pagpanagog nga tugan ni southwest monsoon kag extended elongation ni Bagyong Carding amo ning trough, no, naga-apekto diri sa Zambales, sa Bataan, Occidental Mindoro, Palawan kag diri sa aton sa Western Visayas. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga maayad-ayad ang ilang tiyempo, may pag-guom-guom lang ang kahawaan hasta sa magalumon ang ila kalangitan. May dala lang siya na ligwin nga pagulan o kon pagpanag-uob. Halin man ini sa gihapon sa southwest monsoon o kon habagat kag ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton nga forecast wind ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Magahalin sa nabagat na nakatungdan pakatdo na bagat na nasidlangan ang direksyon, no, kag ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton kadagatan, no. May takos ini siya 1.2 hasta sa 2.8 metros ang aton nga astronomical tide. Balik na kita sa normal kag alas 9:41 sini nga gabi ang taob naton 0.8. Magabalos ang unas alas 2:55 buwas sa kagahon 0.6 metro ang takos ang kanabahon kag alas 5:41 sini nga hapon nagtunod na si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 5:37 buwas sa aga. Nagahamboy kita 25-30 degrees Celsius, no. Normal ang aton temperatura kay tungod nga basa ang aton palibot. O kung 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit.
So manilakat sa aton Jimbo, pwede na ta makatulog-tulog sini. Yes, Action Mara. salamat Aksyon. Salamat ng gabi. Welcome, maayong gabi. Action firing line. Matulotawhay na rin ato sa ring pinsar kay nagbalik na sa maayong ato sa ring tiyempo o dugi na diri sa may sunod sa Bacolod. May mga alas 4 bala mo nagtupa ang dali lamang. Dali man lang ang pagtupa sa ulan. Kag nakikita naton kay na si Platanta ang itong galom pero wagi man sa magdugaya ang siling sang kalabanan siling base kung ikog lang na ni Bagyo Carding. Action firing line. Alas 7:05 Action Radio Philippine Standard Time sa inyo sa mga mensahe idirekta lamang padala ko naka-login na kamo sabo sa nga Facebook live stream sa Action Radio Bacolod sa mga temprano pa nga nagpadala sa ila sa nga mga mensahe, komento, opinion kag reaction dugay-dugay i-acknowledge tayo na kag hatagan ta sa hostisya. Action firing line. Nakahibalo bala ka mga mayara kita sa 89 Dias na gid lamang ang nabilin Pasko na kag 96 kaadlaw naman maabi-abi naman kita sa tuig 2023. Action firing line. Firing line. Antes ang balita nasional kag balita lokal nga ato sa nga pagasentruhan muruhon ta balita sa luwas sang Pilipinas. Canada nga balita sa mga gusto magpa-Canada, sa mga plano magbalik sa Canada, pwede man sa may mga luyag may tabuon sa Canada, ari ang balita para sa inyo, ang Canada. Nagdula na sa taran-taran nga mga COVID-19 restrictions para sa mga travelers, apang mga sugod ini sa October 1 na sa maabot nga Sabado. Action firing line. So sa maabot nga Sabado, lakip dere ang vaccination kag masking requirements sa Canada bisan sa sulod pa sa dipasahi nga mga salakyan pati sa trains ang dulaon na rin. No, maring gin-anunsyo sa gobyerno sa Canada. Tikon padalmanta, amo-amo na inis ang sitwasyon sa Canada nga daway na sang COVID-19 sila to. Action firing line. Kag balik na sa normal ang pagsinalayo didto. Ang tuyo kon nga ang desisyon ang gobyerno sa Canada gud liwat nga mapabalik ang pagpasanyog sa Canadian travel industry. Nga sang way pa ang COVID-19, grabe na gali ang pag-boom no sang Canadian travel industry o kon grabe na to ang pagsanyog pero napektuhan sang rumatsada ang COVID-19 nga pandemya. Action firing line. Ang Canada's second largest carrier nga WestJet Airlines nagsiling nga ang Canadians kag international may travel plans na, no? Kag ang dugay na ginahulat ang long-awaited removal sa taran-taran nga mga nabilin nga measures. Kakason na ini sumugod October 1 sa ring tuig 2022 para nga mas mapadasig pa ang recovery sang industry kag sang Canadian economy. Action firing line. Ang ilangin basihan diri number 1 among ang ila sa naging basihan sa pabagwa sa ring desisyon makaksyon para nga tapuson na ang restriction, no? Ginbasin nila sa vaccination rate sang Canada. Ikaduwa, ang availability sang bag-o nga sahi sa bakuna, ang treatments, no? Kag datos nagapakita nga ang Canada nakapasar sa ginatuwag nga peak, no? Peak sang ulihing nga wave sang coronavirus infection. Amo ning hambal sang gobyerno. Action firing line. Nami, no? Sa Canada, no? So, ang vaccination rate sa Canada o kung ang pagpapakuna kontra COVID-19 sa mga tao sa Canada, amo to may dako gid nga bulig. Kung nga ang subo nagka-desisyon na sila nga dulaon ang mga restrictions naging patuman. Ang figures nagapakita diho nga 90% sa mga Canadians nga ang edad 12 anyos pasaka nakapabakuna na sang COVID-19 vaccine ang mga travelers regardless
sang citizenship. But sa lingon, ang mga nagabiyahe anuman ang citizenship, hindi na kinahanglan pa nga magsumiter sang health information pagi sa Arrive Can application o kung hindi naman kinahanglan nga mag-provide pa sang proof of vaccination. Action firing line. Ang requirement sa mga travelers nga pagsuksok sang must sa eroplano o kung sa train, dunaon naman. Ang cruise ship passengers kag crew hindi naman pag-i-subject sa vaccine requirements o kung sa COVID testing. So sa mga tao dito sa Canada may maayo na ito nga panimuot kag daw nahaw asa na Bangol sa nga desisyon nga amo ang ginahandom gid nga malabot sang taran-taran nga mga lugar sa kalibutan. Lakip na rin sa aton sponsor Pilipinas So kudos sa mga Canadians kay kung hindi bangod sa ila sa nga kooperasyon, why Manila malabot din makabig nga kadalagan Kadalagan hindi sa patag sang hinampang, kundi kadalagan ni agod makalampuwas, agod malampuwasan ang hangkat, ang problema o kung panaligban dala sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Nasyate GS Action Radio Philippines Standard Time lumpatanta ang balita sa nasyonal. Unahon ko na kay bago lamang sumunod ni sa ato sining yubon-yubunan, bago lamang sumunod sa ato sining news center, ining balita ni eleksyon sa barangay kag SK sa mga tuig, wala na. Tunaw na. Hindi naman na yun. Action firing line. Ang rason, bangod subong lamang nga adlaw ang Senado, why nagpalibak? Ang Senado nag-aprobar na sa third kag final reading sang hagna nga nagaduso agod ipaisol ang among kiniliay. Action firing line. Timagsiling kita third kag final reading ang ginahulat na mga kaaksyon akon sa mga hampang pang baseball. Dali na lang mag home run. Ang resulta sang botohay ang 17 nag-okay, naghangdo nga ipaisol ang barangay SK election. Dua lang ang naglungo o kung nagpamatok. Ano ang ibato sang dua sa 17? Action firing line. Wagid Senate Bill number 1306 ni siya. An act postponing the December 2022 barangay and SK elections. Ini nga hagna ni naaprobahan na sang pinal, ginsponsor sang utod sang presidente, si Senador Aimee Marcos. Tiko na si Ponta, since 2016, ining barangay kag SK election repeatedly postponed. No? October 2016, ginpostponed sa October 2017. Pag-abot sang October 2017, ginpostpone naman pagkadto sa May 2018. Pag-abot sang May 2018, ginpostpone naman subong nga December 2022. Ti manog abot ng December 2022, postpone naman sa December 2023. Ang batasan sang Pilipinas kung postponement ang paghamalan. Bantog na ni subong sa kalibutan. Action firing line. Mahilig mag-postpone, mahilig mag-atras, no? Dapat ni iabantin yun na ni. Kapila na kamo mag-atraso. Action firing line. Mayong barangisi subong sa mga opisyal sang barangay nga why performance, no? Kag nagahulat lang sang ila sa nga honoraria o kon honorarium, no? Ang iban why nagahulat nga kay ginkumpra na temprano pang ila sa nga honorarium. Action firing line. No? Iban niya gina applyan loan sa bangko tay isak tuig mo. Ti ama na kon kaysa ang resulta nga tamaran sila magkadto na sa barangay hall kay manti way naman sila sang kuluwaan sulod sa isa ka tuig kay nalunan na nila ang ila sa nga honoraria. Action firing line. Alas 7:14 Action Radio Philippines Standard Time ano pagkadiba sa nga balita sa bahin sang nasyonal
aftermath o kon resulta sang naglaslas nga Bagyo Carding diri sa Pilipinas. Mga lapit-lapit na 24 oras naglipas si punta sang magbiya sa par si Carding pero nagbilin sang kahalitan ho. Kag masubo-subo ang hitabo diri, amo ning pinagkamasubo makaksyon. Ang isa diri amo ning pagkalabatay sang 5 ka mga rescuers. May 3 pa ka mga persona na patay man magluwas sa rescuers. Bosolingon, ang kabugusan nga nakalamatay sa Carding diri sa Pilipinas, 8. Kag may 3 pa nga hindi makitaan ho, may 3 pa ka mga missing. Action firing line. 3 gid ka mga probinsya ang lubos nga napektuhan. Ini si Carding ni were the first confirmed casualties sang humanot nga super typhoon atong limagid. Amo to ang unagid nga casualties nga na-record mga kaakson. Ti si Carding, ginakabig pinakababaskog nga bagyo nga nagbalbal sa Pilipinas subong nga tuig 2022. No? Ang ginbilin niya mo ning tawag nga Trail of Destruction. Nagkalakakas atop sang balay. Nagkaladula ang power lines. No? Ang elektrisidad bla, brown out sa lipot nga sugulanon ang lugar. Nagkalawbasak ang mga estruktura, naghalit sa mga pananom, labi na sa mga agricultural provinces sa bahin sang Central Luzon. Action firing line. Ang mga lugar diri Quezon, Polillo Group of Island, Polillo, Bordios, Panukalan o Panukulan, humalig kag pat na nungan. Amo ning labing apektado niyo. Ti subong nagapangayo sang bulig kag iyuda ni ang mga apektado to, no? Hindi ba lang sila nagapangayo sa gobyerno, kundi sa nagapangayo pagid sa iba pagid nga mga grupo o kon individual. Action firing line. Ano pagid ba sa nga balita sa National Marcos Administration, may bag-o nga miyembro ang posisyon di basta-basta. No, Executive Secretary nga sadto ginuyatan sang isa ka lagting nga mananabang pero ang alan nabutang to sa kontrobersiya kay isyo ba na to sa sugar importation now? Puwerte man to ang personalidad, no? Kag puwerte man ang personalidad sa ning bag-o nga salaligan ni Presidente Marcos niyo. Si Anay Chief Justice ang alan Lucas Bersamin. Ginapoint ni siya bilang bag-o nga Executive Secretary. Siyempre ang nag-anunsyo sa niya mo si Press Secretary Trixie Cruz Angeles subong nga Tuesday. Action firing line. Ang nagpili kay Bersamin, amo mismo si Presidente Marcos din sigida, way na damo pa, itsi-buritsi, way na damo sang gamo pa, nagsumpa ka galiyon sa mga adlaw, no? Kaya nagsumpa kay Marcos si Bersamin, ano ang ginbasihan ni Marcos sa pagpili? Ang ginatawag nga trust. Tita sa aton pang pagsalig, dapat gid man nga sa isa ka tawo nga masaligan ang pilion sa ato sa nga presidente, kay kung hindi masaligan, basi mangin problema pa sa ulihi. Action firing line. Firing line. Si Bersamin para kay Marcos, masaligan gid. Ang siling ni Marcos, he is well qualified to be the executive secretary. Nagdugay sa hudikatura. May nagakaigo nga legal background kag abilidad sa pag-deal with paperworks. Ti Supreme Court, ano ba lang Korte Suprema haw? Sang nangin top magistrate ining si Bersamin, involved ni siya sa mga rulings sa mga high profile kag controversial nga kaso. Haring isa pa gido ka nabiliban ni Marcos kay Bersamin. Kay isa ini siya sa mga nagboto pabor. Agod inubong ang anay presidente nga amay ni Bongbong, si anay presidente Ferdinand Marcos Sr., no? Nagpabor ining si Bersamin nga ilubong sa libingan ng mga bayani. Action firing line. Isa man sa mga nagboto ining si Bersamin para sa sige-sige nga pagpriso sa oposisyon senator nga si Senador Laila de Lima. Bao kon mabatian ni anay Senador de Lima, ining balita nga gin-appoint bilang executive secretary si Bersamin, hindi agad niya malipatan, no? Kaya ti nagboto si Bersamin nga dapat sigihon ang pagpriso kay De Lima. Ti mabatian ni De Lima, ti alang alamas De Lima mayuhom kundi makurisong gini. Action firing line. Makurisong gini nawong ni
dilima. Ano pagid ang signifikante nga istorya kay Bersamin? Naging kabahin man ni siya sa unanimous vote nga nagadeklarar sa Priority Development Assistance Fund. Simple nga tawag sa aton, bantog nga tawag sa aton, pork barrel. Isa ni siya sa naging kabahin sa nagboto nga i-declare ang PDAF o kon pork barrel bilang unconstitutional. Amo tong rason nga abolis gindula tong pork barrel. Pero may naghutik biya sa akon. Action firing line. Kasi lang Jackson Marlon bantay bla kay ngalan lang nang gindula ang pork barrel na gindula. Pero sa ulihi matuhaw man nagyapon do ala pork barrel man. Action firing line. Tisiling ko, tidon kag bantayan tara ano ang dugang nga background ni Bersamin? Graduado, University of the East College of Law, ginapoint bilang Quezon City RTC Court Judge 1986, ginpromote sa Court of Appeals sang 2003, ginapoint sa Korte Suprema 2009, ang nag-appoint siya si Anay Presidente GMA. So siya na ni ang nagbulos sa bakanting posisyon ni Attorney Vic Rodriguez. Damo sang nadugunan kay Atty. Vic Rodriguez mo. Kay si Rodriguez kabay nag-resign bilang Executive Secretary, nagligan na nga September 17. Damo tani ito ang nagsiling nga angayang gid sa Rodriguez sa posisyon bilang Executive Secretary. Ugaling, mismo si Rodriguez gani guro way gid niya maglaom. Nga mo ning badangatan, nga mo ning matabo sa iya. No? Bangod lang sa controversial nga SO4. No? Sugar Order Number 4. Way pa naman dalayon nga nagbiya gid si Rodriguez sa kay Marcos kay nga siya sa gyapon nagaserbe bilang Presidential Chief of Staff. Action firing line. 721 sa Luhanta ang balita lokal mga ka-aksyon. Cholera Strike 2. Action firing line. Firing line. Strike 2 na ang cholera. Isa sa Bacolod, isa naman sa Negros Occidental. Kung sa Bacolod ang pasyente naka-recover, sa sunod sang Silay, ang pasyente subogid. Wagid maluwas, bagod na patay, kag natigayon na ganing nga malubong. Isa ka hitabo ini maka-aksyon nga nagpakamalaka sa aton nga mga Negrosanon. Nagpahangawa sa publiko, labi na sa mga opisyal naton sang gobyerno. Ang pagkumpirmar sang sareng kaso ni Kaina, ginpalayag una ni Silay City Mayor Judith Gallego. May edad na nisa, 88 anyos nga babaye, nanging pasyente sa barangay Ginhalaran Silay. A report ka na ba, tunta? Kay nagaisahan nun lang isa, nga nagapangabuhi sa sulod sang iya sa nga pulya. Naman ang budlay, no? Kung may mga, I don't know, kung may kabataan na niya, may kaapuhan na niya, no? Sigurado may ara, ugaling ka may ara, senaryo, bilang ka sitwasyon nga, bisa nga, kung tigulang na, isa katinuga, daw ginapabayaan na lang. Ama na gani, ho nga may ara sa ginaduso, no? Sabahin sang kongreso, nga ang pagpabaya, ang pagpamintas sa senior citizen sa tigulang, himuon na nga kasuguan kag pwede na nga makasuhan ang nagahimo sila. Action firing line. Ginhalaran Silay. Una ini sa gina-admit sa Silay Provincial Hospital. Medyo ulihin na lamang namalaan nga cholera gali ang ginkamatsan sila. Kay kon death certificate ang basihan, waya man tunasaan nga cholera, no? O galing sa ginpatigayon nga laboratory examination, cholera ang ginkamatyan. Action firing line. Ang cholera kon World Health Organization ang pahambalon, akyot nga sahi sang masakit nisa, nagaresulta sang tuman ka sakit sang tiyan. Nagadayariya nga kundi sa galiyon matatapan, nagaresulta na sa ginatuwag nga dehydration, kag kun maglala, magadangat ina sa kamatayon, sa sunod lang sang pila ka oras. Ina ko ng pasyente, hindi na yun magpaidalom las pagbulong. Action firing line. Pagpa-check up o kung pagpa-admit kung kinahanglanon. Sa mga adlaw, ang impormasyon nga nakalabot na information sa italupangod ni Governor Bong Lacson. Kaya naman sang aga,
ang Provincial Health Office pagi kay Doc Ernel Tumimbang nagpadulong gid didto sa Silay agud usisaon ining kaso ni. Sa bahin naman sang lokal nga gobyerno sang syudad, si Mayor Gallego nagsiling kaina nga mga-issue siya sang executive order agud ideklarar ang cholera outbreak. Pero hindi isbugko sa Silay. Kundi para lamang sa ginhalaran nga muna ang ginaistaran nga lugar sang napatay nga tigulang. Action firing line. Ang ginakonsumo nga tubig, ginpakuhaan naman to sang alkalde sang sampol. Ago di pa idalom mula sa examination. Plus, ang CHO, City Health Office sang sila ginmando naman nga magpatigayon sang inspection sa mga ginakuhaan sang tubig, pati na ang water refilling station sa syudad. Ano bala? Ang masunod na rin nga tikang sang lokal nga gobyerno sa ato sa rin nga syudad. So, duhanag ang pormado nga kaso sang cholera ang bag-o nga na-record sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Pamangkot, diin ginagalin ang cholera sa ginakonsumo bala nga tubig o kon sa pagkaon. Action firing line. Tamo sang factors mga kaksyon. Pwede sa ginainom nga tubig, pwede man sa ginakaon mga kaksyon. Pamatian tabing dugang nga detalye sa pagi karon na kay Provincial Health Officer Dr. Tumimbang kag aton man balikan ang kaso sa Bacolod. Kay nagligad nga adlaw kung madaduman ninyo ang mansilingan amo ning ginaistaran man sang 37 anyos nga nagpositibo man sa cholera pero sa nasilintara naka-recover iya, no? May pila ka mga jetmatic water pumps, no? Ang ginbubuan sang chlorine dara sa mansilingan para matinluan ang tawag sa decontamination. Pating pila sa ka mga bubon usisa man balikan taman na dugay-dugay si Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico para unta kung natumod na bala ang ginalitan sang cholera nga nag-igo sa isa nila ka residente kag may ara sang resulta na sa ginpatagayon nga examination sa water sample. Action firing line. Isa pa ka dapat tamdon nga balita sin-o si inyo ang nangin biktima sang hold up, sang snatching, sang pickpocket, sang carnapping o kon motor napping. Taran-taran na lang nga kaso niyo. Action firing line. Kapon, ang duwa ka mga abilidaran nga tinuga, ang abilidad amoyang pagpangbiktima sang pwede nila magkwartahan. Kapon, kung dikin pa-report na sa ato sa nga patrol, nga may nadakpan nga duha ka mga tinuga na corner sa dalan Lozuriaga kag San Juan. Matapos ngati ang pila ka adlaw nga pagpanilag sa ila, ginpanilaga nila sa nga hulag kay damo sang nagreklamo nga amo ni sila ang responsable sa sunod-sunod nga krimen dire sa Bacolod. Action firing line. Ang balita nga kapon may lagsanay pa mo nga natabo daw pareho lang ko sa eksena sa pelikula mo. May dala pa to ganing nga tuyga ng isa sa duha ka manadakpan. Gintayaan niya pa ang nagalaot sa ila nga pulis. Siling ko mayo lang way kagintiro son tutuon nga pusil. Action firing line. Kung dasig to kamot ang pulis basi kung natinggaan ng tingkoy yan no? Natinggaan niya tingkoy ni. Basi kung tanda man siguro ni bila, ining pulis nga nagka-enkwentro sa ninduha, basi kung tibrano pa naabot na nila nga tuygan ato. Amo to nga way sila nakapalupok sa armas. Pero kung di mo abot, tayaan ka, otoridad ka, may rason gid ka nga may palupok sa imo sa nga service firearm ka man, ginatayaan ka na sang imo sa nalaot nga kriminal. Action firing line. No, way magkapalag ining duha niyo. No? Linaot, may lagsanay nga natabo, dakop kagin pusasan nga sila kahapon. Sip-isip ta mga 24 oras naglipas na, kaina gindala sa, kundi ara sila sa may police station, ara sila na. Ang balita, sa mga adlaw, ginpunsukan sila sang mga biktima kag nagtudlo nga baw sila ginyo responsable ho nga naghimo sang krimen nagbiktima sa amon. Action firing line. Silagid. Amon yung mga tinaga nga nabatian no, sa mga tagreklamo nga sumaka sa police station. Number 1, ti magluwas sa tuygan. Ngati ang tuygan nila manlaban amon yung ginausar nila siguro. Nga sa pagtaya kag papamahog
sa ila sini ginapang biktima. May tuman pagkadamo nga mga IDs, no? Mga identification cards nga na-recover sa ila, no? Kag ini nga mga IDs di piho. Kung pati ko 101%, ang tag-iya sini amo ning ila sini ga ginpang biktima. Action firing line. Ano bala ka makalalibog kag kabudlay magproseso sa mga dokumento ko labi na kun ID? Kabudlay ting ila niyo hapos lang magkauti ho. Action firing line. Te nadulaan abida gin snatch gin pickpocket nga may mga importante nga mga IDs abi pwede ka magkakadto kay ang pulis nga panawagan nga pwede ka magkakadto dito sa may police station 1 base pa lang ato tong ID ninyo nga ginapangita nyo ina ko na biktima kamo sang snatching sang pickpocket kag pagkauti snatching kauti na base ato pa lang to no kundi di na ka mag hala pagkapalibog kung paano nyo iproseso na liwat. Action firing line. Why gid man madugayan ang mga inuras damo gid sang nag-identify sa ila mag-action. Mayo lang gani kaya ang paglantaw ko kung nalaputan sa labis ang Maskara Festival sa Bacolod, kag why di silang madakpan be, kag nag-umpisa ng maskara sa Bacolod, sigurado ko damo-damo ning ila sila nga tiidon kag biktimahon. Action firing line. Di mo na suliton kong panawagan sa bungsang kapulisan. Sino ang mga nabiktima? Pwede kadto ka mo sa police station. Agod lantawon ang ila sinanawong. Panilagan niyo o kon lantawon yung ila sila nga bayhon. Agod nga kon komparmar niyo, mapapatud-an niyo nga silagid man na pasakaan yung sang panumbungon. Para nga hindi nakagwa. Kaya kung nakagwa na, sobra pa na sa balatian niya, mabalik niya po ng ila sa pagkakalam sa kamot. Action firing line. Ari pa ang nagdugang sa balita, ho. Isa sa duwa ka mga suspitsado, komparmado, gali ka nagapangatubang pagaliya sang kaso murder. Ang kaso niya pagpatay mo, Diyos ta. Grabe, no? Grabe gali ni ka delikado ka pintas ni, mag-abos ni. Kung alang-alangon ka sari, matay galing isa ni. Action firing line. Magamo ning background sang duwa ni ka man nagkaladakpan makakson. Sigurado gid nga may ari ni sila sang damo-damo gid nga nagkomiter nga krimen diri sa Bacolod. Kabay pa nga mapasakaan gini sang kaso. Kag ang mga nagkalabiktima, mapasaka gid sang kaso para nga maduguyan sila sa presuhan. Action firing line. Ay di na ni makakas ining gawi nila ni. Ano pa gid ba sa nga balita sa bayan nga lokal? May kongresista nga hindi gid man taga Negros, no? Kongresista nga ang pamangkot sang kalabanan ayahan. May ihibalo man ni siguro kung industriya sang kalamay ang pag-istoryahan, no? Amo ding isa lamang sa mga palamangkutanon sa ginhimo nga pag-file, no? Ang question ay may tulid gid nga ihibalo ining kongresista ni sa tutuod nga sitwasyon sang sugar industry, partikular diri sa Negros Occidental. Action firing line. Ang ginatumod tani amo ning pag-file sang hagna House Bill ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. Ti sa Manila siya mo. Ang bilya niya kung iduso ang pagdula sa Sugar Regulatory Administration o kung SRA. Kita nyo man da, di ba na ang opisina sang SRA dari sa Bacolod, dara sa Magdalan ho, sang Aranata. Ang reaksyon kay na ni Governor Bong Lacson sa linya, no. Ang rason sang gobernador sa linya tuman kay importante ang SRA. Kay amo ini ang body o kon organisasyon nga may tulid gidya nga ihibalo sa sugar industry. Action firing line. Ano na sulod pinsar ni Congressman Abante di man? Nga nagabanti siya sa pagduso kaya abolis ang SRA. Ang yarason mo ni ineffective o kon hindi epektibo no sa pagtuman sa mandato ang SRA para mapaayo ang local sugar production sa Baylo, Hambalya. Amo pa ya ang nagpahuyang sa industriya. Action firing line. Ang pamangkot ko ni kay Congressman Abante, sinong nagadumala o kung nagapadalagan sang SRA yaw? Di bila tawo man? Action firing line.
So, ang tawo kung tani dira sa SRA, among dapat ilisan, hindi kaya ng SRA gid mismo. Action firing line. Oh? Ang ngalan nga SRA ba inalanda? Ti ang siling ni Governor Lacson, base kon dulaon ng SRA, base kon ilisan ng ang ngalan, ang dapat suno kay Lacson suportahan na lang ang mga bag-o subong dira nagbulos nga mga opisyal sa SRA. Mo na dapat ang bal ni Gov. No? Tiara na file na ni Abante ang yesterday nga House Bill. Pero ang question, ayhan makaabante na. Action firing line. Kay kon mga kongresista sang sugar producing provinces, pareho diri sa Negros Island, laban-laban di kaniya magsugot nga dulaon ang SRA. Subong ang House Bill ni Abante, medyo nakaulo Abante na gid man. O galing mga tunga pa lamang stikang nga, kay ara pa lang gintugyan sa House Committee on Agriculture and Food. Action firing line. Firing line. Kabati ko na kadugay ha, ang reaksyon ni Governor Bong Lacson may angos ni. Isa pa kabalita sa Kapitolyo. Governor Bong Lacson manakitaan nga kabudlayan sa kidaduso sang DSWD nga kung pwede pamtangan sang evacuation center ang kada banwa kag syudad. Oh. Ti kung matigayon ang matabo nga ang tukuron makabig nga superstructure niya ang bal ni Gov. Maging superstructure na kay damo-damo sa mga banwa kag syudad plus damo-damo man sa nga barangay dari sa Pilipinas. Action firing line. Ambal sa gobernador okay man nga plano, no? Pero mabulubudlay nga matuman, ha? Para sa gobernador, okay na ya ang mga evacuation centers. Agin patukod una na usarang pondo sang gobyerno nasyonal. Lakip diri sa Negros Occidental. Kita ka ba na skilid sang Bago City sa highway blada, no? Nga may ara gani sa mga hilamon na gawang nga tubo. Evacuation na, no? Under na siya sa regional nga talatapan. Action firing line. Baukon paboran gid man ini nga plano ni sang DSWD pagi kay Secretary Erwin Tolfo. Pilaihan ang iguan o kon ginakinahanglan nga pundo para ining matigayon man. Milyones o kon bilyones. Ti kon isipon ta mga banwa kag syudad, malabutan gid bilyones eh. Action firing line. Te ginapolitikan na mga kaksyon na sang DSWD para ina ang matigayon. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:37 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinaina ka mga balita nga dapat tato sa nga tutukan sa ato sa nga pagpangalagad. Dari sa Aksyon Farming Line, Martes nga edisyon, September 27, 2022. Una sa balita. Una sa aksyon. Ari kay buo tanay bala ang ato sa nga nasagob nga mga commercials. Now kay pagbalik ta, tutukan ta ang kaso sang kolera. Ang kolera makakson di pwedeng baliwalaon kay diri sa Negros Occidental may napatay na. Kay sa katiruga nga taga-syudad sa Silay plus may unaman nga kaso sang kolera pero naka-recover taga-barangay Mansilingan, Bacolod City. Standby! Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Balikan ta rin yaktalis sa lang ito sa ring live stream Maria Lia Marabailes Bana Glorioso. Good evening Action Bar, monitor lang dari sa Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Leia Younger Esquivel, good evening Action Bar, monitor lang Talisay City. Jovi Monares, good evening, monitor lang di. Arama si Melay Rodrigo, arama si Emilia Hiponia, ambal ni Milael Tamiao, happy birthday, Boss Lito Baba, owner, manager, SQB Fish Farm. Ano mga isda na, sir? Lagi da. Fish Farm. Tahom ko mga isda na, no? Pwede dagan. Emilia Hiponia, okay. Gamonitor lang kami, Greenfield Zone 1, Barangay Tangob. Taga Barangay Tangob, si Ma'am Emilia. Mela Tamiao, Vanessa Star, kagadok Matmayo, Jinky Dialag doon. Wala ka Alex Montez. Tamiao lang namon si Mayrin Taro Balyes sang happy birthday. More birthday to God bless. Okay, from Emilia Hiponia. Sonia de la Torre Delgado, mayong gabi Action Marlon. Monitor lang kami para Kasilingan, Barangay Tangob. Okay. Sige. Sonia de la Torre. Ven Pas Bad sa Marlon, Tamiao ko lang tiya ko Heidi de Cavera, pwede sang
Hay di nagkevara pwede sang Ulay Bar, Matago Street, Silay City. Mayo lang ang pagpamatiya. Kay kas apato, pato, relax randa. Okay. Idilaos, Raman Gabaritor. Okay, dari ho. Christine Menyes, Villalobos, Elvira Gelogo, Elizabeth Gamala. God bless everyone. More power. Salamat, kid. Paul Spot the third watching. Okay, standby ha. Balik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala lagi kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo
gid pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kay nga tao nga magbulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Isa is Action Radio Philippine Standard Time. Magluwas sa COVID-19 kag monkeypox virus maka-action. May dengue pa nga ginapanilagan man subong, ha? Sige-sige na ang monitoring. No? Kay sige-sige ba ng pagdamo, nagadamo ang kaso sang dengue. May isa pa ka masakit mga kaksyon, no? Nga ginaproblema man sa karon, hindi lang diri sa Negros Occidental, kag Bacolod, kundi patis bugos ka Pilipinas. Ang ginatuwag nga cholera. Kung sa Negros Occidental ka Bacolod, duwa na ang kumpirmado nga kaso sa residente. Una sa Bacolod ang 37 anyos ginadmit sa Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, pero wala man magdugay tener, no? Kag good news bagod naka-recover man, nag-ayo na, no? Taga man silingan, no? Sa sunod man sa Bacolod, komo sa mga barangay ni naga-star may mga tikang nga ginhimo ang lokal nga gobyerno sang barangay, may mga bumbato sang tubig, may bubon nga gin decontaminate, ginbubuan sang chlorine ang pila sa ka mga bomba, jet matic water pumps nga ginatuwag. Sa Negros Occidental, subong lang adlaw gin kumpirmar ni Silay City Mayor Gallego sa interview kay nauna sa Action Radio Bacolod nga may ara sang 88 anyos nga babayi ginigo man sang cholera. Gin-admit sa sila hospital pero subo ini nga balita kay laban-laban guro daw sulog blakon lalagid ang umigo sa iyang cholera. So napatay kag nalubong na ganit nagligan nga adlaw mo. Action Firing Line. Pero ano gid istorya sini man paano matumod kon din gid ang inalinan sini? Tubig ba na o kon pagkaon? Subong nga adlaw personal gid nga nagpadulong to ang team sa Provincial Health Office sa pagpanguna ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Kay nasa aga pa, no? Agod himalaon ang
natabo mga kaksyon, no? Dugay-dugay lang kay nag-signal na sa aton di si Dr. Tumimba mga 8:30 lang aksyon, okay lang mga 8:30 kung hamal aksyon okay lang, no? Si Kap Pico. Okay. Hibanaon taman kay sa Mansilingan mga kaksyon may ara man mo, no? Kag may ara sang tikang mga patagayon ang barangay. Online sa Firing Line. Unahon ta si Kap Rodolfo Pico Jr. sa barangay Mansilingan. Kap mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello, mayong gabi ay Action Marlon, no? Sa mayong gabi sa Tagpalabasi sa imo program. Yes, hulamon ko anay ang imo sa ning tiyempo, Kap, kay malaan mo man goro nga may ara naman isa ka kaso sang kolera dito sa may sudan sa Silay, so duha na ang kaso, no? Sa Bugos nga Negros Occidental ting unagid sa Bacolod, residente sa barangay Mansilingan. Ang report karabaton namon sa Kap nga may resulta na atong pagpaidalom sa examination sa water sample. O bali ang hello. Oh, sige Kap, go ahead. Bali ang water sample ginkuha to sa no, sa balay sang victim sa kolera. Bali water sample nga halin sa ginagamit nga tubig, no, sa purified water. Kagang isa sa ilang deep well water nga daw ginakuan sang motor, no. Dumay motor pump. Bali ang result negative siya, no, sa kuan sang kolera. So bali ang suspicious ini nga hindi na ganun sa tubig, no, ang kolera sang victim sa to sa base sa iya mga ginkaon bala, no. Kay sa ila sugod balay kadamo na sa ila po siya lang niya ang nabiktima sang kolera. Ang iba niya mo ako sa sulod sa balay wala man. So ang suspetso sa ginkaon niya, Kap, ano man mismo sa iya nakasugid siya nga mayara sa sang ginkaon before sa nga naigo sang kolera. Kay sunod sa information, no, nga ginkuha to sa area. Bali do day before sila do may about party o kung do basta do may kinalosalo lang sa ila to mo. Tapos siguro mga leftover pagkagagin kaon niya. So mo ang information nga nakuha ko. Kaya mo to, no, nga do nagkuhan siya na naglain na siya, palanguka siya. Kag na hospitalize siya kung sinong okay na ba magsagya. Ting suspect sa tuuna nga base sa tubig. Doon mo ina nga ang city health office nag-conduct sang water sample abi no ginpa laboratory test. So bali na found out nga negative ang sa ida to tubig nga ginainom, ginabakal nilang purified water. Kag ang tubig nga nagaling sila nga deep well water negative sa pagsang kolera. Okay. Pisar ang negative ini, Kap, anong plano? Sige-sigihon naton gyapon pagkuha sang water sample sa ibang pagkisining nga mga water pumps or bisan pa bubon dira sa may area sa Mansilingan? Wala labot do sa ila to nga kuan sa ila to nga sa sinanga palimalay abi. May ara pagid no, may ara pagid apat ka artificial well mga iya sang barangay niya gin-install. So bali negative man siya sa kolera abi pero do may ara sa bakterya, no, do may coliform siya. Pero hindi gid man niya makahakol abi, no, makakos ang diarrhea o kung ano. Pero ang nilimo lang natin, nagkanda kita sang decontamination, no? Nga para ang ining mga artificial wells, makulanting nilimo ta, nagpamutang kita sang chlorine, no? Ang aton team sa plumbing, nagpang daw mga sobra to pulo ka artificial wells ang ginpamutangan namon sang kwan, sang chlorine, no? As per advice man abi ni Dr. Brainston na mas may mabutangan ng chlorine para ma-ensure lagi lang, no, doon nga wala siya sang bakterya nga nagakos sang kolera. Pero sa ibang nga mga kwan may medyo may ara siya kamay, so muna, no, ang ginimo sa nga kwan do nagkadak man tong CHO sang call alert test, no.
ti bandi para mapasigurado ta, ti amo to nga nagkandak ang barangay sang amo na pagpamutang sang chlorine sa sining mga artificial wells. Aha. Sa ginatuwag kap nga water refilling station, ano do kung may tikag na mga ginpatigayon sa mga water refilling station bala ne sa barangay nyo? Hello, makuan mayo kay nagkuan ang ano? Sa water refilling station bala kap, ano to kung may ara kamo sang tikag naman nga ginhimo sila sa ila kay dapat may naka-post ini sila kap nga test result mo sa ila sa ding water nga gina-supply. Siguro sa mga water refilling station do may sa kada refilling station may mga stages na sila mo sa pagkuan sang tubig. Siguro sako lang siguro sa mga refilling station ito malayo siguro no ang pag-abi nga magpasitito sa kwan tungod sini mga stages no para sa amon nga ginabakla namon sa amon tubig sa balay. 24 stages na siya ti amo na nga mapasigurado nga daw mas limpyo ang tubig. Why naman so far kaps ang masilin naton suspected cholera case dara sa barangay nyo? Why naman so far? Amo man lang tong isa no ang taga-Bakyas. Siya man lang to abi ang nangin victim sa cholera. Other than sila wala naman sa suspect pa abi nga basi may ara pa do. Why naman siya man lang to? Sige, kabay pa kap nga balaan ta sa ulihigid kung ano ginaginalindan to sang pagpositive sa kolera sa isa ka residente mo. Anyway, kap, salamat. Go ahead, kap. Ang possibility sa to o kung base no nga sa pagkaon nila kay sa question sa tubig na ginagamit nila yung negative. May posibilidad base sa nakaon yung mga pagkaon. O kung di siya abin, no, hindi siya nagkaon-kaon siya base sa pagkaon niya manakuha. Yes, so maging survey na lang siguro kap na nga pahanumdum sa mga residente mo na no? Kag sa publiko, kung masilin naton pasar na balang pagkaon, hindi na lang siguro pag i-consume kap, no? Kakadelikado? Amo na, no, kung kuhan kinilang mga kagto kita sa mga lugar bala nga masigurado ta nga limpyo ang pagkaon, no? Correct. Kasi may ala nga nagabalaligya ang pagkaon na, di sa may mga kalinupan nga langaw, doon di sila ka tabog abete mo na para mapasigurado ta nga hindi kita madapuan sa kolera. Kanto kita sa mga mabaligyan sa pagkaon nga sigurado ta nga limpyo din. Sige. Kap Rodolfo Pico, Kap, salamat kid ka pa sa information kag mayong gabi sa liwa. Salamat gid action maglon kag mayong gabi no mayong gabi. Mayong gabi. Action firing line. So mana ang laban-laban ginapatihan nga ti halin sa pagkaon. Naman pag-inom or pagkaon. So kung may ara gid magkita sang mayara kita sang kalanon nga magka-sure kita balang limpyo gid dira na lang ta. Hindi kita magpasimpalan kay kabudlay nga tapikan sang basakit labi ng kolera ang aton sa nga lawas. Action firing line. Mayo lang kon may ara ka sang insigida bala mapangayuan sang bulig bla, no? Kasubo nga kon ikaw labi isak balay. Katinerda para sa sila City kay da sa interview na action na John Diaz sa kapitan sang barangay Ginhalaran, no? Ang ilas ring resulta sa papangusisa nag-isanon lang sa sulod sang isang balay ning 88 years old nga tigulang ti may ato nakita nga galon nga may tubig, galon nga may tubig ti nagdugay na siguro balang tiner sa tubig ti syempre hindi ka kasyor nga tinlo ina ti basi isa to sang ginalindan kun nga ginigo sa sang kolera. Action firing line. Dugay-dugay sog punantariya kay mga 8:30, no? May istorya ta si Dr. Ernel Tumimbang kay kantuan ta naman kung ano ang result sang iya sering nga pagpangusisa sang team niya sa sering kaso naman sang kolera sa barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Action firing line. Alas 8:09 Action Radio Philippine
Standard Time ay by the way gali may ara sang ulihing datos or report nga sumeter ang angot ini sa kahalitan sang Baguio Carding diri sa Negros Occidental kag sa pila sa mga lugar sa Western Visayas. As of 3 p.m. nga report sang Office of the Civil Defense, ang affected population sa Negros Occidental, mga 245 ka pamilya, 804 ini ka mga individuals. Sa Bidalbagan, 110 ka pamilya, 338 individuals. Sa Kawayan, 16 ka pamilya, 40 ka mga individuals. Sa Sipalay City, 119 families, 426 individuals. But sa lingon, nagdugang daring banwa sa Bidalbagan kabatik kahapon o kon kaina ang report nga nagasunod makaksyon sa bahin sa provincial government, Kawayan kag Sipalay palang. Way kita nagdagdugang daring banwa sa Binalbagan. Ang Binalbagan gari may mga apektado man itong pamilya. Action Firing Line. Ang mga evacuees nakabalik na sa ila sa ring puluyan. May landslide incident dito galing tuya sa may San Vicente sa Kulasi, Antique. Wala man sang casualties. Ang status sang power interruption, ang brownout, ang pagkadula sang power sang kuryente sa Sipalay City, nagligad nga September 25, bali Domingo, inisya na balik na. No? Sa 17 tarang kabarangay sang Sipalay City. O galing, ang na-experensyahan lang dito sa mga residente, daw nagadula-dula ang connection sa taran-taran nga mga networks, no? Di mas mayon na nga sang saway ka sang suga. Action Firing Line. Mayon na nga nagadula-dula ang network sang sa way ka nagasuga maligom dulom ka. Ang ports kag seaports taran nga ports within the area of responsibility sang Western Visayas nagbalik na sang ila sa nga biyahe, no? As of 12 noon, September 26, 2022. Kapon, sa udto. Ang damage sa infrastructure magkaksyon, may partially damaged flood control sa barangay Manlo Kahok, Sipalay City. Ang estimated cost sa damage 1.5 million pesos. Ang sa agrikultura naman sa Sipalay City, Negros Occidental, 66 ka mga mangunguma apektado, 22.6 metric tons nga production loss. Ang estimated nga valor mga 736,000 masubra. Ang bulig nga napadala makaksyon ang Department of Social Welfare Development o kung DSWD Region 6, may napadala sila balor 702,000 nga balor sang food kag non-food items sa mga apektado nga pamilya sa Binalbagan. 108,000 pesos sa bahin sang Kawayan. May 94,000 pesos nga balor sang food kag non-food items sa Sipalay City. No? Ang tatlo ka mga LGUs naghatag man sang hot meals sa mga affected nga pamilya. Action Firing Line. Kaya ba kabay pang makabangon ni sa labing madali nga panahon ang mga naapektuhan labi ng ang mga nguma, makatanom sila liwat sang ila sa ring kararuton, sang ila sa ring humay, kay ang kalabanan sila basta gani baha makaksyon ang humay hapa yon gini sa bahaya. Action Firing Line. Mayo lang kung may naka-enroll sila sa insurance balang ginatuwag sang provincial government. Action Firing Line. Firing Line. 13 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik na ka-aksyon. Balikan ta ang probinsya nga kaso sang kolera kay makaupod ta si Dr. Ernel Tumimbang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. E3 Okay, sa ato sa ringa live stream, balikan ta rin nagpadala sa dugang sa ringa mga mensahe si Toto Tatan
Araman si Cecil Bekbek mayong gabi lang da kay Sal Bagwad. Lisa kag Juanito Bilyasa. Ana Sinoro, Amalyaway untat ulan sa La Carlota. Teresita Batik Suwala, good evening. Friends ko, good morning sila ni sa Minnesota, USA, Jinky Dialagdon, Star Mayo. Yvonne Boyser, good afternoon sa Germany, hambal ni Ana. Jerry Gilogo, watching sa Banwa sa Ganigaran. Raymundo Manakil. Okay. Sige, gawlan ulan dis Bacolod. Rochelle Fulgencio, so sana araman si Ami Rivera. Thank you. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kani amo ka mo na ginhatag sang ligat.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Otso Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isingit ko ng balita, may angot mala sa SRA, sa Sugar Regulatory Administration, kay nabutang ini sa kontrobersiya bangod sa questionable nga paggadihon sang Sugar Order number 4. Nga kunta ni abaning himuon nga balasihan para mag-import o kung magbakal sang kalamay ang Pilipinas sa iban nga pungsod, kay ginasiling kulang kunong supply sang kalamay diri sa Pilipinas mo. Firing line. Pero ang balita nga may ara sang isa ka kongresista nag-file sang hagna ng House Bill 5081. Gin-file nagligad la ning September 21 si Manila 6th District Representative Benny Abante Jr. No, ang ginaduso sini agod nga dunaon kung i-abolish ang SRA. Firing line. Di kung taga Negros Occidental ya makabati siri mamatok ging kalabanan siri. Tabi na ang mga sugar planters, mga kongresista
gikan dari sa isla sang Negros. Man ang SRA gintukod ini pagi sa Executive Order number 18 ni the late President Corazon Aquino sang Mayo 1986 para nga ma-regulate ang sugar industry. Tibalaan man naton nga basta sugar industry gani ang Negros Occidental, amo niya ang nagapangunagid bangod ginakilala nga ato sa nga probinsya bilang sugar capital of the Philippines. Firing line. Pero ambot kung ano ang nagsulod spensar sang pila sa ka mga mabalidha naton na binadara sa bahin sang Kamara kung nga ang nakapanumdum sila nga i-abolish ang SRA. May mga punto kag may mga rasunes pa sila. Kagin palayag kag nakasaad sa sining House Bill. May ara sa ginatawag nga explanatory note sa sining hagna ni nagasiling ang SRA wala sang nabulig para pangitaan sang solusyon ang food crisis nga tugas ang problematic sugar industry. Action firing line. Ariho ang isa sang ginmuno sang kongresista nga suro sa iya, suro kay Congressman Abante nga mas nagpalala pa sa problema amo ning incompetence kag corruption sa SRA nga mas ginpalala pa sang damlag lang kontrobersyal kag wala madayon nga importation sang 300,000 metric tons nga kalamay. Action firing line. Ang hambal sa sining hagna ni ang problema amo mismo ang SRA. So ang panawagan sa sining hagna ni dapat dunaon kag ibalik na lang ang poder sini, ang function sini, kag ang budget sa bahin sang Department of Agriculture. Manang SRA, isa lamang ina sa madamo nga mga attached agencies nga napaidalom sa Department of Agriculture. Ti si Governor Bong Lacson, sang pinamangkot ni siya, hindi gid siya. Kabanti, una bes ang SRA hambal sang gobernador, moriya ang may hibalogid, may tulid nga hibalo, kung sugar industry ang hambalan. Lubos ka nagpapatok si Governor Bong Lacson may angon sini. Dalagid. Aray si Governor Bong Lacson. I-abolish ang SRA? Ay, hindi ko yasin. SRA is the body that really knows the industry, the sugar industry well. No? And we need the SRA there. And in fact, if it's only properly managed, kadako man ang bulig sa SRA sa atin. We need a body like that to manage the sugar industry. I'm afraid you'll just abolish it and then come up with another organization and another new name, no? What for? There's no need for that. Let's now give our all support to the new members of SRA. Action firing line. Bantayan hulaton ta kung ano gud man ang madagatan silang file nga hagna ni Congressman Abante ayhan makaabante na o kung hindi kay ti sa nasilinta na kung pag-file sang bills gani dira sa Kamara ay hindi niya mapadali-dali lang sa gida mo. Ang iban gani kakalabutan na tinuig dinikada iban na tulugan na kag nalipatan. Action firing line. Sige, 33 minutos na kaligad sa attack ng alas sa 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang iban sa mga aksyon no nagsiling si Senador Francis Tolentino ang isiling standarya, ang isiling panindugan din siling niya SRA needs tighter regulation, not abolition. Ni Agustus Tolentino nga i-abolish ang SRA. Ang planters groups naman yati, siyempre, no? Hindi gid sila, no? Naga-oppose gid sila sa sining plano ni, no? Nga pag-abolish sang SRA. Action firing line. Alas 8:34 aksyon radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang siguro aksyonan ang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center kay may report man naka-aksyon, no? Ang palayag sa City Health Office mayangot sa ring resulta, no? Nga pag negative atong water sample blato, water sample halin sa bomba nga ginakuha, no?
ay tubig, water sample sa bomba, jetmatic water pumps dara sa mga area sa Purok Laurel sa barangay Mansilingan Macacson. No? Ini sa bayan sa City Health Office siya. Plus, ang subsidiya sa mga barangay nga mga pasakop sa street dance kag arena competition. Kag electric mascara, iga-release na subong semana, damo sila kwarta raw. Action Firing Line. Ay, balontang Ritali gikan sa Bacolod City Hall nga balita sa Bacolod City Government Center. May electric mascara. Pagin mo, ang electric mascara, dari ni permi masaksihan taho sa may dalan sang Lacson, sunod sa Bacolod. Nagdamo, subong ang mascara sites mo. Ang isa sang pinakakampiyon nga site arada sa mga Upper East na no? Lapad-lapad na kag kabugnaw katahom sang lugar. Action Radio City Hall Report. Ibalonta ang detalye sang nga balita halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale, mayang gabi please kabin. Yes, Action Mar. Nagwa na ang laboratory examination sining pagkuha sang pila ka mga water sample sa artesian well o kon bomba sang tubig. Dira sa area sang Purok Laurel, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Amo na siya ang lugar kung sa diin nagapuyo o kung nag-istar ining 37 anyos nga babayi nga nag-positive sa cholera pero naka-recover na Action Mar. So, gin-confirm din ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office Environment and Sanitation Division nga negative sa cholera ang mga water sample nga ila sining nakuha dito sa area Action Mar rason nga hindi gid ma-establisher no sa Bacolod City Health Office kung paano nag-positive sa cholera atong babayi nga pasyente pero recovered na. Ginpahathag diri ni Dr. Tan nga tikon magambag kita cholera Action Marlon sunod siya hindi man lang sa tubig ang posible mangin kabangdanan bangot ang cholera isa ka food and waterborne lakip man ang gastroenteritis. Rason nga ti damo diri factors kang isang food handling, hygiene, contamination kag iban pa. So far ten good news diri is wala na sang may na monitor ang CHO nga mga suspected cases sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Pamatayan naton si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Test result, we tested for actually it's a confirmation sa water source nila to if there is cholera sa water tayo dito sa Mansilingan and it turned out to be negative. So, hindi ka ito ma-establish kung paano ito, Doc, na hindi pa po kay kadamo man siya sa mga intake. Like, gina-consider ito ni Kapiko is ang pagkaon daw na wala ginrepeat pero ginkaon. Food and waterborne ang cholera no and other nga mga causes ang gastroenteritis. It's food and waterborne. So damo kita ma-point nga factors. It could either be the handling no pag-uyat sina hygiene is one of those. Contamination sa ngaton nga food with fecal material nga nagsululod or para sa abi mga seafoods na nga halin sa body of water no kay kalabanan ginadagdag lang sa suba sa so mga flow na to ang higko bakadto sa body of water pwede it's a source of contamination. Sumar na batihan si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Sa pinaka-latest naman nga record sa CHO sa dengue diri sa may Bacolod City, may arayas ang 6 katuig nga bata nga babayi nga residente sa Barangay 12. Amo na siyang pinakauli Action Marlon na nagbaliwana bangod sa dengue nga masakit no ti status nga pagpangusisa nalubong na actually hining bata. Actually nga sining nga balay dira lang lapit wala sa may kilid sang Manukan Country sa may Barangay 12 Action Marlon ti pathag diri Dr. Tan. Late na no nga nagpa-check up ining pasyente nga sinang ginikanan kag ginbawian na gid sang kabuhi Action Marlon. Sa datos diri sang CHO tubtob September 10, 2022, may 765 ang total dengue cases sa syudad pero 755 diri ang alive o konbuhi kag pulo ang napatay. Mas mataas ang 226.9% kung ikumpara naton sang tinalikdan nga tuig same period nga mayroon lang sang 234 cases
kag 3 ang napatay action Marlon. Sa record sang station, pinakadamon sa gihapon nga kasong Barangay Mansilingan nga may 101, sunod ang Takuli nga may 61, Stefania nga may 55, Barangay Tangub nga may 52, sa Barangay Villamonte nga may 47. So subong nga semana ang pikang diri ka Bacolod City Health Office nagkandak sila sang fogging operation sa area sang Barangay Bata nga may record nga clustering ang dengue cases kag sa area naman sang Barangay 12 kung sa diin rin napatay ang anom katuig nga bata nga babae action Marlon may ginkandak man dira nga activity nga ginakabig na nga hotspot area sa Bacolod City Health Office. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall, damo pa nga mga barangay diri sa Bacolod City ang wala pa gid makabaton sa ila sini nga subsidy action Marlon nga amo na bala nagahulat man sang subsidy halin sa Bacolod Home Foundation Incorporated aangot sa pagpatigayon sining street dance and arena competition kag electric maskara. Last week ginaprubahan niya sang City Council ang 200 pesos nga subsidy para sa street dance competition, 200,000 sa parts ng city. May counterpart man ang Home Foundation nga 300,000. So 500,000 tala action Marlon. Sa bayan sang electric maskara, ang LGU magahatag sang 150,000 pesos nga subsidy, samtang ang counterpart naman diri sang Home Foundation is bayara sila sang 200,000 action Marlon nga subsidy. Pero according kay ina sa press conference ang festival director na si Attorney Pinky Mirano Ocampo nga this week action Marlon ginapabot nga ma-release na hining subsidy kay may process man nga ginasunod kay nagpa-delay diri sa ginalantaw ni Attorney Mirano Ocampo nga na-delay bangod wala ba nakasubmit on time sang memorandum of agreement ang mga participating barangays kag ang ilaman nga program of works action Marlon. Pamatian naton ang festival director sang Mascarat 2022 si Attorney Pinky Mirano Ocampo. Because there's a process actually, sir, for the releasing. It's really not that easy. So we're trying our best now to have that subsidy released this week. But of course, it's also on their hands now. They have to submit. They have paperwork to do now and submit submission. And one more thing, there was also a delay because some barangays did not submit on time the memorandum of agreement and the project of work. So we cannot submit that to the SP piecemeal. So you have to wait for all the barangays to complete their requirements and then submit it to the SP. Action Marna, bayan si Attorney Pinky Mirano Ocampo ang festival director kay presidente sang Bacolod Home Foundation. So amo lang gid ni ang bulig sang LGU ang subsidy sa mga participating barangays. The rest Action Marna nga kadastuhanan sang Mascara Festival ti iyang initiative sang foundation sa pag-solicit or pagpangita dira sang pondo kaupod man ang suporta sa madlagpo nga mga kompanya diri sa may syudad sang Bacolod. So September 30 tama na sa lubong sa Mascara, alas 4 sang hapon mag-umpisa ang program diri sa may Bacolod City Government Center. Ti mga local performers maga-perform, mga artists no diri sa Bacolod City maga-perform, and then by 7 PM daw dira na maga-perform ang ibang pagida nga mga national artist action Marlon na tubtob na ni sa countdown alas 12 sang Bernes no nga gabi tubtob mag October 1 nga mo gina official magabukas ang Mascara Festival tubtob October 23, 2022. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. 44 minutos nakaligad sa takna nga alas 8 tiyang kaso sang kolera sa Bacolod City kabiunta nga hindi na ini madugangan. Laban ni nga ti nagapasunod na kita sa ginatuwag nga Super Mascara Festival. Para nga maka-enjoy man nga ato sa mga ka-aksyon kamente kung mayara kita sang balatian nga ginaka hangawan daw hindi man kita enjoy gid todo kay banti kung aga tintin ka man simo sa ding hulag. Action Firing Line. Halong lang gid sa ginakaon ta sa ginainom ta kon
cholera case o kon cases ang paghahambalan. No? Tinguan ta lang malapot si Dr. Ernel tumimbang kay banaunta ko na no ang resulta sang inisyal nila nga pagpangusisa dito sa may barangay Ginhalaran, sudad sang Silay, kagkabalayara sila sang pwedeng rekomendar pagid dugang tikang ihimuon dara sa barangay kasi na muna ang ginaistaran nga lugar sang ining 88 may edad na rin gulang na gid no 88 anyos nga babayi iri ngagin ospital una sa ulihi sa pagguha sa resulta sa ginpatagayon nga examination cholera agli. Online sa Firing Line. Makaupod dara si Dr. Ernel Tumimbang ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental. Doc, mayong gabi. Mayong gabi, Mar, yes. Salamat kid Doc sa time. Kintawgan taga kay luyag talang may buluan kung ano ang resulta sa initial ninyo sa nga pagpangusisa sa ring confirmed case sang cholera dito sa may barangay Ginhalaran, Silay City, Doc. Yes. Aha. Yes, may arata action Marlon no sa Ginhalaran para ma-update ang aton pumuluyo. Okay. Sa Negros Occidental there are now 5. Mhm. So ang sa may Silay we have 3. Sa Ibi Magalona kag sa Victorias we have 1 each. Okay, so 5 ng kaso sang cholera. 5 na subong ang case ng Vibrio cholera. All of them are admitted sa atong hospital. Aha. But ang isa nag-expire siya, no? Mhm. Atong taga-Ginhalaran, no? Mhm. But ang the rest is okay man, though getting well na, no? Okay, because hospital managed naman sila na. Aha. Okay, ining kaso sa Ginhalaran sila ay Doc, Kaida, isa ikaw sa personal guide nga nagkadto sa area na so far initial investigation nyo? Yes, nagkadtugid kami kay dako gin man nga concern mo basta Vibrio cholera dito dapat pugbayan. Mhm. We met with the city health officer and ang aton man nga local chief executive si the person of Mayor Judith Gallego. Mhm. No, nag-investigate kami. Then we make recommendations man sa ila, but before that, gipamangkot man naman sila kung what they have done. And definitely they have done something na, no, naka-start na gid man sila investigation. No, nakakadto na gid man sila sa site. And likewise, towards the end sang amon nga right after kay Mayor, nagkadto man kami sa site dito sang napatay tang 88 years old, no? Dito sa Ginhalaran. So they make recommendations together with the city health officer kay Mayor Gallego na dapat strictly implement kitang monitoring sa aton mga water refilling station. Kag sang aton man other water sources. Kung may deep well sila, may mga local water district man ta, but definitely ang aton local water district under the ROA is being regulated kaya gina-check din man na sila mo. Okay, in general, sila ginaga-supply sa water supply. But the point I'm driving at is pwedeng along transit, no, sa mga tubo-tubo, there might be accidents or there might be mga leakages. And again, kung may mga leakages, kung unsanitary ang area, when I say unsanitary, there might be contamination by feces. So definitely, kung contamination by feces, there might be other bacterial causing infection which cause diarrhea na pwede bang sulod. So that means na isa na siya ka-sources. Then again, sa food handling naman, most especially kung ang imo nga ga-handle sa food is has an infection but why sa symptoms, he can always transmit. So that means fecal oral food by water or by food. So we recommended kay Mayor nga, as I've said, to strictly implement
sa monitoring all those sources of water for drinking. And to be stick with it, I'm not driving at tanan nga mga water refilling station ta may problema. There are those nga, but it's better nga dapat makita sa pumuluyo nga they are giving a safe and potable water. So that means nga in lieu of that, nag-recommend kami Mayor Gallego nga to activate na or to convene if there is non-existing local water committee, drinking committee, local water drinking committee. They should create one, or if there is now they should convene para at least may policy direction man on what they do with regard sa mga among cases. It was agreed then ample supply of chlorine for chlorination, particularly sa barangay na may hara cases, and all other barangays man, they need thickly populated kag daw may problema sa atong zero open defecation. That means basi due tayong toilet. So that means na ma-concentrate sila sang chlorination nila. Then again, implement sang COD. Then again, recommend some boiling of water, Action Marlon, no? During this time of rainy season or mga bagyo-bagyo, your chlorination might help you, but there might be cases or instances na basi mag-overflow kag madula man na ng chlorine kag mga new na naman ng infection magsatin. So it's better that anything that you're not sure kung ano ang status ng water, recommend ginamon sa pumuluyo nga pabukalan gid kagamunang usaron nila for water intake nila nga usaron nila nga ilibnon. Ina safe na. Okay. Ang gagin mo Doc, nga recommendation para sa ginhalaran sila city lang asa diin daraga star ang napatay nga tigulang. How about sa iban nga atong gin-mention mo kundi 5 ng kaso diri sa Negros Occidental, sa Silay City 3, ang 2 diin nga barangay, Doc? Well, ang lagtad ginhalaran kag ang isa sa Victorias is barangay 6A. And I think ang isa Ibi Mangalona. Oo, sa may Ibi Mangalona, but going sa may ilang nga Roro Balang area, that means coastal barangay ni siya. I don't remember, but coastal barangay. So, amo na, the same recommendation from Gapon Action Action kay the same amo man sa Gapon mo ang ating water and sanitation and hygiene. Sa mga gina-recommend naman gyapon na the same ang gyapon ang approaches, and every LGU that we have the same ang gyapon to be stick with their potable water supply, inspected ang aton sources of water, then institute sang recommend man sang recorrida or whatever information drive kay one man ang example para nga kabalo man ang tao, don't concentrate on sa isa lang ka lugar kundi if you can make it or saturate all your barangays, much better during this time. Kay to tell you frankly, gasakag din man ang atong mga acute diarrheal diseases or ang atong acute gastroenteritis. Medyo gasakasakanan siya during this rainy season, but we are mostly particular sa atong Vibrio cholera. Doon muna siya created sang severe dehydration, mga 25 to 50% of that sang aton may cases of Vibrio cholera might be going into severe dehydration. Okay. Doc, balikan ko lang klaruhon ko lang. Sa 5 ka kaso, isa na rin patay, amo na ang ulihing 88 years old, ang 4 to recovered na tanan. Subong ang usually yung recovery will take us about 2 weeks. Okay, but as of now, kay hara sila sa hospital, definitely rehydrated na sila. Okay. And they're taking antibiotics na, they're definitely kung hara na sila, may hara na gani identification ng Trisita Halandone District Hospital run by sa mga doctors nila, ang mga infectious specialists. So may hara na gani sila. Basta na-admitted na, they are being given sa mga antibiotics na responsive ang Vibrio cholera. So that means na this will shorten sang infection, kay this will decrease sang volume of stool kung mapatay mo na ang Vibrio cholera. Kaya mo malang nagkakos ang voluminous stool mo, vomiting. But with antibiotic and rehydration,
instituted, definitely they will get makarecover sila. Ining 4 other cases, Doc, nga gin-mention mo, na-record ini sa subong lang nga bulan sa September. Yes, September lang na sila. Okay. Just lately lang na sila. Why na sila why na sila nag-course ang August, but September lang na sila nga. Ining napatay 88 years old, habot sa apat ni Doc, may mga edad naman or hobin pa? Ano plastada ang edad nila? Well, si Lola is high risk if you ask me. Yes, Okay, because 88 years old siya. Once na 88 years old ka or younger ka, dako ang risk mo nga for dehydration. Okay. No, kaya ang tigulang niya mabudlay nga malupot mo. Kapit pagikod vomiting, kag hindi mo sa dayon maagapan. Ang kolera sa Negros Occidental, isa ang patay ang pabangkot na Doc, may rason bala nga magkabalaka ang mga Negrense? As of now, none. We concentrate we are monitoring kung gasaka pang kaso sa area nga may hara case. No, kay kung ma-address ta ang concern ta of potability sang tubig, kag ma-chlorinate ta, kag ma-identify ta where the sources are, then monitor other residents from that area. There might be instances nga nakainuman sila dira, hoping nga wala. No, kay kung dirigdigto man lang sa household ang i-access sa tubig, it might be an isolated case. But just the same, we are not entertaining okay na kaya hindi na magdamo. But we are monitoring cases sa mga areas nga rada. Not only sa areas nga rada. In any cases with acute gastroenteritis or acute diarrheal diseases, i-monitor tigid na. Then kung may hara magwa nga mga severe cases of vomiting and diarrhea, uncontrolled diarrhea, definitely ma-undergo ni siya some process of laboratory and para mabalanta kung what is. Balikan ta si Doc Tumimbang, no? 5 na galing kaso, no? Sang kolera dari sa Negros Occidental. Kuwado na lang sang katapusan, no? Statement si Dr. Ernal Tumimbang. Doc? Yes. Yes, Yeah, go Doc. Oo. Action man niya. Yes, go ahead. Yeah. So amo nang siya we are monitoring definitely all cases of diarrhea. Okay. And be aware kung may harapan another. I'm hoping nga why na gitna, no? Ang ginasiling ng cholera, no? So ang mga lugar na nga na-mention ko, dira naka-focus kag I think they have now declared sang area ng epidemic threshold or may hara na sila nga gi-declare man outbreak, no? Dira lang sa lugar na kay because no cases of diarrhea for the past 4 years. Dason gulpila ng tuhaw. Then siguro may harap bang mga other criteria to that effect, and we are doing that so that but right now I think to focus ang resources sa kagtanan pwede tagid ma-declare pwede na siyang may harap na sa epidemic threshold or sa outbreak level na. Bisan isa lang ka case ang cholera, pwede na nga makadeklara nga outbreak. Yeah, sa sinang lugar. Because yes. Kaya ang guidelines na you should have no cases of cholera in the past 4 years or more than 4 years. For the past 4 years kagway ka kagulpi ka lang may hara. That would put you in a situation nga may hara ka outbreak or hara ka epidemic. Yes, sige. Doc Ernal Tumimbang, Doc, salamat gid sa information. Thank you gid. Thank you gid Action Marlon. Thank you gid sa magpamati man. Mayang gabi. Action Firing Line. Daw di man mayo pamati kay hindi lagi isa 5 gid ya ang kaso sang cholera sa Negros Occidental. 3 na residente sang Silay, isa residente sang Banwa sang Ibi Magalona, ang isa residente sang Victoria City. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Okay. Sige. Hubalumina, mayong gabi, Eri Flores Paryoga. Salamat gid. Roland Suwangki, good evening. Watching from Buenavista, Rizal, Pontevedra. Thank you. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito ng patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo
nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila or mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog. Tapos yung niwang inatsura, ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo? Nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Sa mga high blood kag diabetes kinarekomendar ta ang panyaw. Sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar na Siyang norising nga balansing sahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Action Firing Line, Martes nga pangalagad magatakop temporaryo, medyo lapaw na gid kita. No? Sa ngalan sa gihapon, sa atos rin nga mga Action Unit Reporters, ako naman, Action Marlon Genovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Life Extension.